Ang krimen nagakatabo sa wala naton may baluan nga lugar, oras kag adlaw. Gani sa numan nga tion, mahimo ini ang matabo. Sa karon nga edisyon sang K5 Crime Stories, aton istoryahan ang ining makalnusbo kag makanglidis nga krimen diri sa may barangay Tampukaw, sa may banwa sa Lambunaw. Ini matapos nga ang 7 ka tuig nga batang babayi ginhimusla na, ginpatay pa, kag ginsulod pa sang sako sang suspect. Diri sa malinong kag matawhay nga pulian sa barangay Tampukaw, Lambunaw, mga 5 ka kilometro sa kalayon halin sa poblasyon sa Banwa. Naga-star ang 7 ka tuig nga batang babayi nga tawgon lang naton kay alias Bebe. Upod ni Bebe nga nagapuyo sa saning magamay nga balay ang iya amay. Tungod nga madugay na nga nagbulagay ang iya ginikanan kag samay ini nagtiner. Mga 20-30 metros ang kalayon sa ila balay, yara man napahamtang ang balay sa nga lolo kag lola nga ginikanan sang iya amay. Gani nagasaylo-saylo lang ang 7 ka tuig nga bata sa 2 ka balay, kundi ni magpalipas sang inoras. Pero masami sa balay gid sang iya lola nakatiner. Sa piyak nga hindi kompleto ang iya kaugalingon nga pamilya, napalibutan kanapunan man sang pagpalangga si Bebe upod ang iya mga pakaisahan kag mga himata. Gani wala gid sila maguna-una nga ang ila pinalangga nga si Bebe ang temprano pa nga kuhaon sa ila. Nobyembre 8 tuig 2025, Sabadong adlaw, ginpakaon pa ni Lola Dorsora Losares ang iya apo. Pagkatapos naglisensya ini nga magpauli sa ila balay. Siya anak naton. Nakununay ko na maaulianay ako sa balay kuno hindi lang ko buhay. Kung hindi ka na mag-uli to yahi hapon doon, puro buhay kung kumaabot na sa papa mo. Kuno balik man ako dayon. Si daw gimpabayaan ko man lang. Hay pero man di naga-uli to ya nga nagalantaw ka tidi. Tapos kung mga tapos man kag buko na ti kuan man ang ginalantaw tidi to. Manawag ako, nagadulhog di agi. Kuno may ginalantaw pagani kuno ako tuya kuno nanawag nas na. Ay ti kung kuwa ti mo ti iba tuya ko biya lang sa hindi. Apang sino ang maglaom nga amo natugali ang katapusan nga pagkaon kag paglisensya sang iya apo. Kapila ka beses gintawag ang ngalan nga Bebe apang wala ini kasabat. Rason nga gigatuan sang iya lola ang balay sang iya apo. Halos tinakluban sa kalibutan si Lola Dorsora sang iya nakitaan ang makalnusbo nga gintangatan sang iya apo. Ako na kayong binoyo, ginuay. Sana pa na patay kayo hindi ko sana. Diri naka-plaster na ang comforter. Comforting ko sa mga pulis. Oo. Diyan ginuba na ang alak na kadyan. Diyan kumata ko masapo. Diyan ko makita bata nagasikrutot sa sako. Nag-aangay ang bata kadyan sa sako. So posible nga diri nag-agi ang suspect. Diyan ko maglusot ang mga diputanan na. Diputanan. Tiyaan na ang panawag kay mga buisit na nalagyo, inabuhay na bata dyan. Kung nuway ko mabuti, dinara na bata. So kung magsinggit ka to, babation, padigali. Bation. Okay. Nagabarikutot ang sitwasyon sang biktima sa sulod sang sako. May higot sang liston sa aliog, kaginhigtan pa ang sako, kagula na sang panapton sa idalong nga bayin sang lawas ang biktima. Nagasikrutot bata eh.
Okay. Nagaangay karang bata ko nga. Di sa buko ay ako kita ang higot na pagisliog. Lugar ko makita bata ginasaklay ko na bata. Ay nagadungay ngay bata. Amo ko pag makita. Okay. Kaya nang hinigit ako katabang. Kung sino mabulig ka na ako mahubad ka itong mistrolos na sa liog. Ang sa pihak balay nga kabataan nga darong bilog, amo ang nagbulig ka na kon. Kahubad ka mistrolos na to. Ay ilam mo ay lang ako kamaan kung ano ang sinuwat ko ka kuana. Kung ano kabugto ka tong Shoelace. mistrolos giya Stroles. stone nga to na hinugot nga daw tudlo nga diyaw. Ay ang pilas ka bata gi sa liog. Nadugin ko ga. Nagalubog ang hagi guro ka istrolis gi sa may ano na Oo. sa may liog na tapos may pilas gi siguro sa kuko na dinakop na guro ang bata kung paano mabato itong bata mo Pagpati ni Lula Dulsura, kilala sang iya apo ang naghimo sang krimen. di banta ko ang naghimo ka to kilala ka bata ay kung bukod na to kilala ko ay nagipatay bata sa ko. Matapos makomiter ang krimen, ginapatihan niya sa likod sang balay amo ang lugar kung saan inagpalagyo ang ining sospek kag dito na inagdiretso sa wala may baluan nga lugar. Malapit ang relasyon sa mga pakaisa ni Bebe sa iya. Isa sa mga napiktuhan nga pakaisa sa iya ginangatan amo si Che. Ang balay sa ila lola ang lugar kung sa diin nagatilingob sila nga magpakaisa. Isa kamasanadjahon kag makulit nga bata si Bebe. Masadya ang bata, sir, perti ka babaan na, sir. Maski sinulang nga kilala na nabugno na sa dalan, sir. So ang plano yagin mangin pulis. Sir, Ano mga istoryahan sila ka mapakaisaya man? sir. Pati anong plano yagin? Masukiday sa nakapakaisa akong malaki, sir. Kung anong brand na maganggasanda. Tapos ang balda mapulis kuno sanda ay patindugan na si nanay kanggad-anggad nga balay. Ay kuno dang permila sa nanay nga pakiro nga karbaw. Tingnan mo mag-expect nga amo na tumatabuser ka na. Dako nga palamukutanon sa pamilya sang biktima. Sino ang naghimo sa saning makangilidles kag masinapat sa paton nga buhat sa ilahimata. Sa investigasyon sang Lambunaw Municipal Police Station, 6 ka mga persons of interest ang ilan identify nga mahimo may kalabtanan sa krimen. Ang iban diri nga ginpang-imbitar ang nag-i-star man malapit sa puluyan sang biktima. Sa subong sarang ginana nato sarang basta ang ara sa palibot no may ara sa nga neighbor may ara man nga member sang pamilya. Pero nga palibot sila matay man no pamilya man pariente man. Ang iba niya parente pero may iba nga pamilya niya man. So anong ginalantaw nato sila nga nanging persons of interest sila? So kay sa subong way pagkikita witness nga magatudlo nga kung sino gid ang aton nga perpetrator. Tanan niya sa palibot so person of interest nato no. So ang ginaano naton sa mga person of interest nga ginasundan naton kung din gid bila sila sa time nga natabo ang krimen. So amo gina-establish naton kung din sila sa oras nga natabo ang krimen. Pagpati nila nga ginsulod ang biktima sa sako kag ginhigtan ini bangod nga luyag kuntay sang sospek nga itapok sa ibang nga lugar ang lawas sang biktima. Sa inisyal nga resulta sang autopsy, konfirmado nga ginabusuhan sexual ang biktima. Napatay ini tungod sa pagkakuga. May 5 kahanog o konlagob sa iya ulo nga nakita nga mahimo ginlampusan sa matig-ang nga butang o kon mahimo igo sang tapungol nga nagresulta sang pagkalipong sang biktima. May nakitaan man nga agi sang kuko sa abaga sang biktima nga sa pagpati ginuyatan ini sang papuwersa samtang ginahimo ang malain nga tuyo. Hustisya ang ginapangayo subong sang pamilya sang biktima. Kag sabahin naman sa kapulisan sa may banwa sang Lambunaw, ila pagulaton ang resulta sang crime laboratory test para nga magsanto sa gingkwaan nga swab test sa mga persons of interest. Kag pagabay nila kung sino man ang may hibalo sang krimen nga mahimo magwa kag manginsaksi sa sinasambit sini nga insidente. Nagikan sa Banwa sang Lambunaw para sa K5 Crime Stories. Opo, K5 Karen Badilla.
kaka K5 Anjo Salmorin. Ini naman si kaki 5 Enrico Solita Jr. para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Naging binuyog yung buhay. Sana pa na patay ka hindi ko paano. Dari nakaplastar na ang comforter. Nakumportering ko ng mga pulis. Oo. Wala lang. Diyan kinubaan na ang anak na kadyan kumata ko masapo. Nang ko makita bata nagasikrutot sa sako. Nag-aangay ang bata kadyan sa sako.